balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ikaduhang adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2022 mga kaaksyon. Tigkiriwi kuno sining nila. Pero by August, 2nd week plus ang August mo, mabukas na ang galing sa mga centrales naton mga kaaksyon. Kagang iban sining nga mga small planters, mga planters, nagamatamat na pangita sang tapasero, mga manugobra sa ila sining nga kampo kay manog galing na ang mga centrales. Ang Hawaiian do nagpareser na sa 2nd week sang Agosto, mabukas na ang ila sining nga centrales. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto ka panyaga na ka chibog ng halos karabanan siguro nga mga kaaksyon ta sa sining nga mga inoras kag kabayon ta sa way pa maka-amat-amat chibog pag amat-amat na panyaga no parang okay na ang aton sining nga salabton sa aton sining nga tiyan ay puwerte. Sige, kamusta mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad sa mga kapurukan kag kabaranggayan naton. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan and sa mga kaaksyon ta sa oriental side sa aton sining probinsya sa Negros Oriental, no? Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining mga kaaksyon dra sa Guimaras, sa isla sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Inantique kag tubtob sa Malabutan sa aton sining pag waragwag sa sining udto. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon na dugay-dugay dalontang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters plus ang iban pa nga mga topiko naton sa News Center, kag iban pa nga mga
talakayan naton diri sa aton sini nga pagpangalaga. Dalon taman karon dugay-dugaya ang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon na reporters. Tubtob kita sa Tagna Launay Media sa pagdulong sa mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial aton pagadalo ng balita ni aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nga ginpamunuan ng National Blood Donors Month sa Bacolod subong adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, balita ni aksyon na Dale Salazar, ginatos ka mga konsyal sa bugos nga Western Visayas, magatipon sa SMX Bacolod para sa 3 kadlaw nga asembleya suno sa DILG Bacolod. Sa balita sa Bacolod City Police Office, Aksyon Alvin Graba anay ang matera sang balita sa BCPO. Hepe sang Police Station 7, gidmanduan ni Bacolod City Police Office Director Colonel Joseph or Thomas Joseph Marter magpatigayon sang maidid nga investigasyon angot sa kamatayon ni Alex Soberano. Sa balita naman sa Nokpo, mga kaaksyon, balita ni aksyon na John Diaz Nokpo gin-confirm ang report nga may nagpadangat reklamo sa Silay City nga may nagluntad nga abduction sa Silay Airport. Unang adlaw sang Brigada Eskwela sa bugos nga probinsya nangin generally peaceful o kunangin matawhay. Sa balita sa patrol, balita ni aksyon Alvin Graba, anak bayan kag League of Filipino Students o kon LFS, hindi pabor para sa Mandatory Reserve Officer Training Course or ROTC. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, sa Second Distrito, 42 anyos nga lalaki may kaso nga paghimulo sa minor de edad ginserbihan sang warrant of arrest. Igabalita na ni aksyon no Roger Gotib karon dugay-dugay. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava, sa unang distrito, akusado sa kasong paghimulos na dakpanho sa Banwa sang Calatrava. Sa balita kay aksyon VGA pasible sa Banwa sang Binalbagan, isa ka mananagat arestado sa mga otoridad bangod sa illegal nga pagpangisda sa Banwa sang Binalbagan. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, Eastern Samar gintayog sang magnitude 5.1 nga linog. Department of Disaster Resilience posibleng matukod sa BBM administration. Duwa ka mga overseas Filipino workers o kun OFWs na sapuan patay sa Dubai. Kag Vice President Sara Duterte ginpasiguro nga nakahanda na ang DepEd sa school year 2022-2023. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018.
Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa nga itong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang atong sining Facebook page. Kay tirahon tara dugay-dugay mga mensahe ninyo nga ginpadala mga kaksyon. Sige, like lang kag-share ha ang atong sining Facebook page. Tirahon tana karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magabalik ang aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone. Somioxpedia Syrup. Tanaya sa mga kaksyon tang pamate sa siring udto, mga kaksyon, no? May lang pamati sa kay Mr. Milili Oligo, Angela Gayondato Castillo, Jocelyn Niel Canha, Mayla Pilor Primavera, no? May lang pamati Naisel Morales Fabol. Thank you so much, Gid. And Rochelle Folenso Susana. Salamat, Gida. Thank you sa kay Lores Casaclang and Rolly Bermejo, kay Rodora Sicoya, salamat gid, no? Edwin Pantaras, Angie Norbe, Georgia Gargasiran, Madeline Caresma, Virgilio Pios Balwarte Jr., Aaron De La Cruz, Christian Ruas Tarmeyo, Niel Canha, Gemma Taguan, Reynold Tortola, Manjo Arniho, mayo gid nga pagpamati. Kag salamat gid. Okay. Marilo Varon, Rhea Miladio, thank you gid. And dali gid lang ha sa kay Reynold Tortola rin naman Okay. Sa kay Edgar Flores, may lang pagpamati. Elgar Flores dira sa Barangay Kalapi, Hinigaran. Marilo Varon, thank you, Gid. And Georgia Gargasiran. Si Mr. Milili Oligo sa SQB Fish Farm sa Banwa, Sang Ibi, Magalona. Salamat, Gid, sir. DC Santoyo Lisao, thank you so much, Iha. Thank you, Gid. Okay. Dali lang ha. Kay Mang Lantaw to diyan na yun. Dali lang ha. Julie Militado Patrimonio. Thank you, Gid. Okay. Rodora Sicoya. Thank you, Gid. Christian Roa. Salamat, Gid. Okay. Imbong Jocampo sa Maaw, no? Kay Imbong Jocampo. Okay. Sige. Philip Pasco Selda II, no? Thank you so much, Philip Selda II, no? Tamyaw lang sa Miranda, Pontevedra, si Jennifer Gapataya STL. Amo nang tirada da, no? Thank you so much, Sir Philip Pasco Selda II, no? Lindon de la Cruz, salamat gid kay Lindon de la Cruz dira sa Kasantulan, Manapla. Lores Kasaklang, thank you gid, Lores. Lores Kasaklang, correct ni Lores? Thank you gid. Okay, sa kay Idilaos, Janet Luplop Cabanes. Janet Luplop Cabanes, mayong udto gid, no? Likewise kay Sharel de la Cruz, no? Alston Red, anong Alston Red man? Pamilya de la Cruz, may lang pagpamati dira sa Calamari Drive sa DSB. Sharel de la Cruz, no? Thank you, Gid. Action Rex gali, Biko Alston. Sige, salamat, Gid. Thank you, Gid. Sige, dali gid lang kay matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports, Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:11 na nga tunuras 12:11 na mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon tagali nga nagapamati ha. Atensyon gid no para sa dekalidad nga serbisyo. Ariho sa Riverside ka magkadto kay 2,000 lang mga Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. sa mga kaaksyon ta life extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa Uncle Woman, there is action no radyo Bacolod, no? Makaro pa picture ka, ba, party, dakop ka, daog ka, rolita, promo sang Aksyon Radio. Karon dugay-dugay lang, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kangtanan sa sining anak bayan ho, League of Filipino Students o kun LFS, mga ka-aksyon. Mga anak bayan kag LFS hindi pabora para sa mandatory nga Reserve Officer Training Course nga proposal sang gobyerno. Propose pa man lang ini, ibalik ang CAT, ibalik ang ROTC, kag balik sa fourth year to college. 4 ka tuig ang college. Ginatunan pa na sang gobyerno, mga ka-aksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. John Rex, gasubong pa lang nagapakita na sa kung wala interest o kung in short of it wala nagapabor ining League of Filipino Students kag ang progresibong grupo sa idalom sa kabataan na party list no sa plano ni Presidente Bongbong Marcos Jr. nga ibalik gid no ining mandatory ROTC para sa high school sa diin sunod diri kay RJ Ledesma mo ni siya ang anay Secretary General sa League of Filipino Students kagkaron nagatindog bilang Secretary General sa kabataan na party list diri sa Negros sa diin sa iya hindi gid nila luyag ining nga idalom sa mandatory ROTC bangod kung persohon gid man ining mga kabataan to join sang ROTC magapamalabag gid sila kay tanda man ini sa pagpamalabag man sa ila sining kinamatarong sa pagpili sa luyag nila intrahan sa eskwelahan especially kung community service ang paghahambalan kay man suro sa iya sa high school may araman NSTP o kung National Service Training Program kag ara gihapon ang CWTS o kung Civic Welfare Training Service. Din ginako man diri ni Ledesma nga hindi man malipod aksyon Rex nga ang iban may iban nga mga ginikanan nga paborgid diri sa mandatory ROTC apang gina-question sa ila siningahanay ang proteksyon gikan sa persahan nga pag-indra sa armadong kusog paagi sa ROTC nga sa diin suno sa iya sang una may ara gani nakalamatay na sa hazing ikaduha sunod diri kay Ledesma luyag lamang ni Presidente Marcos nga pabaskugon ang pagka-militar nga pananawan sa pamunuan diri ni Marcos kag nagapati man ni si Ledesma nga sa diin suno sa iya luyag lamang nga kakaso ni Marcos ang pagka-makabayan bala kag pagka-progresibo nga pananawan sa mga kabataan kag iban pa. Ari aksyon Rex ang pahayaga diri ni RJ Ledesma. Hindi inalipod sa amon nga niala kita pabor Japon sa ROTC. Pero ang punto namon, dapat hindi siya mandatory. Dapat hindi ang kabilugan ng mga pamatanton ipiliton nga mag-ROTC. So ang disadvantages, syempre, kay ang current nato ng educational system, gabi, nag-recover pa lang bala no, sa 2 years nga wala face-to-face classes. Tapos gulpi lang yung mandatory ng ROTC. So, madakuin na ang galastuhon, no? Kag syempre, sa logistics yan, dako nga burden sa mga pamatanon. Kag isa pa din, syempre, ang disadvantage na, kay tungod ang makapiyos, di ba, PNP, AFP, ilang taon na ito naambal sa mga iban ang ROTC para mag-instill nationalism o disiplina. Ang aton na militar at PNP mismo, no, ang hindi disiplinado kasi sila mismo nagapamatay sa fellow nila ang Filipinos. So, hindi kami makatrust, no, nga mag-instill sila nationalismo. Kaya kung ang nationalismo na ilang gusto, mayara makita ng mga programs na forward. Number 1, maibalik ang Philippine history sa senior high classes.
So, kada mga pamaagi, aside from mandatory ROTC, nga maka-instill nationalism sa mga pamatanon. Hindi ka mo pabor sa ROTC, ano ang pwede bulos? Actually, ang abalman nila ni Candy Marcos, no, kag mga government officials, na isang pagigkarason nga ang mandatory ROTC kaya para mag-abulig no, may reserve force kita sa mga sakuna, no. Pero kung ang taon na to ng mga existing mechanisms, meron na in place ang CWPS, no, ang NSTP, meron na sila may mga programs na makabulig in times of mga sakuna, no? So, no need na siya actually ngayon mandatory pang ROTC. Kada mo na kita existing mechanisms kung wala lang din na-implementar sa maayo. Aksyon na rin sa kabahin kitamang sa pahayag diri no, ni RJ Ledesma para sa mga kabataan no, para mas maging babaskog kung gusto nyo ginsining ROTC mas maayo damo kamo kung mabaskog ang aton kalawasan ang in place gid no ang vitamina sa atong kalawasan ari ang life extension. Patrol, inisi aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Standby yan ay ari kita na live extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! This is my life. Ang tanayang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Inimay kang tanan sa ginatos ka mga konsihalo sa bugos nga Western Visayas bala. Magatipon sila diri sa syudad sang Bacolod para sa 3 kadlaw nga asembleya suno sa DILG Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex magabiyahe padulong diri sa mga syudad sa Bacolod ang ginatos no sa mga konsehal from Panay Island para magtambong sining 3 kadlaw nga activity sa may SMX Convention Center sa may SM City Bacolod para ini Action Rex activities ng Philippine Councilors League Region 6 kaupod man ang DILG. So gin-confirm ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madaya activity ang para ini sa mga newly elected officials sa kon NEOS kag Regional Membership Assembly and Unity Summit sa August 4 to 6, 2022. So sa wabes nga Action Rex ginalauman ngati ang mga konsehal sa tiyak na isla mag-aabot diri sa may syudad sang Bacolod. Din klaro ni Madaya gayning activity ang di lamang para sa mga first time nga mga councilors. Sa ni masugod Action Dale? Sa Thursday, Friday kag sinina nga Saturday afternoon. Bali August 4, August 4 to August 6.
Yes, 4, 5, 6, no? So, ginalaw man Action Rex ngati dugang nga income para sa pila diri ka mga negosyo sa siyudad sa Bacolod since iban diri sa mga councilors sa iban diri sila ti mag-check-in sa mga hotel Action Rex para mag-attend sining 3-day activity dira sa may SMX Convention Center. So, according kay Mama Dayag, magluwas kami mga training, orientation sa mga mag-ogid lamang first-time councilors diri sa may Bacolod City, Negros, sa Western Visayas State Party Action Direct ang ilaman no nga activity. Meaning sa maanom ni ka probinsya? Yes, bilog ni Action Direct. Damo gali no? Oh, amo na gani ang bakay na ni Mama Dayag daw di siya makatag sang estimate mo to ginambali ang hundreds kay siya ko sige paglantaw basi bala linibo Action Direct kay sa highly urbanized city. May 12 ka mga councilors. May iban nga mga banwa or syudad nga ti 10 ang ilang sini nga councilors. And then ang mga banwa, gagmay nga mga munisipyo, may 8 ka mga councilors sa Action Rex. Basi maglabot sa linibo ang magatambong sa sini nga kahiwatan Action Rex kay ti ginaulat naman ang final bala nga pag-confirm sini mga konsehal kung nilagid ang magatambong sining 3-day activity dila sa may SMX Convention Center Action Rex. Nagpagawa na sang invitation si Regional Interim President Ryan Gamboa sa sining nga kahiwatan Action Rex sa kagdi ginalauman ang mga konsehal sa Bacolod City magatambong man sa sining kahiwatan. Haring tingog ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marides Madayag. Subject of which is the invitation to the 2022 program for newly elected officials, NEOs, and Regional Membership Assembly and Unity Summit for all newly elected councilors. Actually, hindi sa newly elected. Ang na-elect sang latest na election. Ano na siya, ma'am? So, this is scheduled August 4 to 6, 2022 at SMX Convention Center, SM City, Bacolod City. Bali, Bacolod na siya or province one? Regional. Oo. Bali, all over Western Visayas? Oo. Rex na batian si DILG Bacolod Director Joy Marides Madayag. Sa Bacolod City, may PCL election nga patigayon noon sa August 19. Amo na siyang ilasin nga schedule action Rex for PCL Bacolod Chapter gid lamang note ang Bali Mamadayag daw parehas man sa election mo national Rex ginapatigayon nga may filing sang Certificate of Candidacy kung sino magapapili Presidente, Vice President, Secretary, Treasurer, kag Board of Directors sa pila mga posisyon. For Bacolod lang action Delia? For Bacolod, sinong mga prospect na? Ati ang wala pa kabalo kung sino ang angin why pada mga matunog nga mga ngalan nga nagagwa for Bacolod lang? Kay ang Bali Mamadayag ang current subong PCL President diri sa Bacolod ang si Councilor Renesito Novero, no? So, since may election sa August 19 sang aga dira sa may session hall sang BCGC gina-expect na Action Rex nga may panibago nga ngalan ang magapanguna kag magapamuno sa PCL Bacolod Chapter Action Rex. So, gina-expect na nga mahalin sa majority no nga miyembro sa City Council. Sino ganing abogado sa council? Isa lang no si Councilor Novero lang no? Isa lang. Si Councilor Novero gidamang ang loan no nga attorney. Pwede pa siya kapapili ya? Pwede siya kapapili kung luyag niya nga luyag para magpapili sa posisyon. Pero ma-file siya sa Certificate of Candidacy or COC Action Rex. Pero kung butuhay, ilabang niya Japon sa perde Action Rex kay since majority. Pero basi mistoryahan nila kung sino dirate pero laban-laban mahalin Action Rex ang pinakataas nga posisyon sa mga konsehal sa idalom sang team Ascenso no sa idalom sang partido ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Actually, kung batiyan natin ang posisyon ni Presidente Mamadayag, do halos tanan man yung mga konsehal ang ma-elect mo Action Rex since damo ng mga positions kag among 12 elected gidaba nga mga city councilors dira sila magpili. So, dakon chance nga halos tanan sila ang manging kabayan sa gihapon sang PCL Bacolod Chapter. Update, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you!
salamat kid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinovia, standby ay sa Kapitolyo. Dire kita na ho, dakop ka, daog ka, rolita promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Mga ka-aksyon, simple lang, no? Magpamati lang at dawadlaw sa Aksyon Radyo Bacolod, on air man siya o kon sa Facebook page, no? Or sa Facebook, no? Pwede gid ka pamati through Facebook or on air, no? Ang madakpan nga nagapamati hatagan sang kupon, no? Hatagan sang kupon dira kung magabutan ng inyo numero sang imong kupon gilayon nga magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod. Pero dalon nyo ang hawid ninyo, di ba sa ibanda nga nakabato na kay since August 1 mayara na kita sa mga coupon nga ginpanagtag sa inyo, may kopya kamo, di ba? Dalon nyo gid ina. That is why nga pagatag sa inyo sang coupon or coupon dira, dalon lang ninyong kopya nyo kay may kopya kamo sina, no? Karon malipatan nyo na masaka kamo di magsiling daog ka ti wala ka coupon ti nanong natabos na. Basta dalon gid ninyo kag i-presentar para mapatiyog ka sa aton sining nga rolita, no? Kung makapatiyog ka, damo man mga premyo ding nagahulata, damo gid kag malipay kagid magpanaog ka diri sa istasyon sa Aksyon Radio. Sa magabutan ini sa mga programa sa aga tubtob sa udto, mga kaaksyon taga siyudad sang Bacolod, may tubtob lang kamo las 5 sang hapon nga sa pagpadulong sa istasyon. Ang magabutan naman sa programa sa hapon kag gabi, mayara mga kaaksyon tubtob las 2 sa masunod nga adlaw nga makapadulong diri sa istasyon para magpatiyog, no? Sang rolita, patiyugon tang rolita. Kaya ra nakasalalay mo. Ang mga magabutan sa Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod. Actually, lawagon mo na pagabot sa imong ngalan, hambalon ka nga kadto ka amuning nga oras kag petsa kag adlaw, no? Para sigurado nga hindi kamo mag talang-talang bla kay kung kaysa kung wala kag pamati amo nang problema, no? Kung wala kag pamati amo nang problema kay nga ay makadto ka lang maduroy-duroy kay mo. Ya pero kung nagapamati ka sa instruction kag kung anong himuon mo, makakuan kagid tigayon kagid nga dala sang dapat nga dalalon mo kag makakadto ka sa oras mo, mga kaaksyon. Ang promo magasugod Agosto 15, August 15 tubtob September 17 ini, mga kaaksyon. 5 ka semana ang promo kag mayara sang 2 ka winner kada adlaw, Lunes tubtob Sabado. Ang total sini is 60 winners, mga 60 ka winners, mga kaaksyon kanami, no? Actually ang draw date naton mayari kita dire nga petsa is August 13, August 20, August 27, September 3 kag September 10, mga kaaksyon. Ang draw hiwaton kada Sabado nga adlaw las 9 sang aga sa studio sang Aksyon Radyo Bacolod sa fourth floor Welrose Building, Burgos, Locsin, diri sa estasyon, no? Damo gid na partinser nga mga premyo para gid sa inyo, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Magpamati na sugod subong kag tubtob sa katapusan, no? Wayta kay balong katapusan sang pag-star ninyo dira, basta dala-dala lang radyo nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Basi ikaw pa ang magadaog kag makapatiyog sang rolita sang Aksyon Radyo Bacolod. Dakop ka, daog ka, rolita
promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Kantuan taring balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, mapakapitolyo anay kita, no? Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nga ginpamunuan sini ang National Blood Donors Month sa Bacolod subong nga adlaw. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sa lima taon, nagpapadayon pa rin sa may ikalawang padalgaan sa Negros First Residences. Naunahan lang sa Provincial Capitol Building ang bloodletting activity. No? May angot rin sa National Blood Donors Month. Kag Blood Olympics 2022. Nasa rin si Governor Bong Lacson, isa sa mga nagsaksi kayo na temprano pa ang saring aktibidad. Sa mensahe sa Gobernador, nagapati siya nga ining aktibidad ang makadugang bulig sa supply sa dugo sa gobyerno provincial. Nagkarako ang bulig sini no, sa kampanya kontra dengue, kamanti ang kaso sa dengue subong sa Negros Occidental ang sige-sige man ang pagsaka ka isa dara sang ginakinahanglan mga supply sang dugo nga sama-sami amo nang ginapangita no nga inog supply sa pasyente na kindaiko sang dengue. Hambal sang gobernador nga ang provincial government ng Negros Occidental nagasubrar sa masobra duha ka tuig man sang halit sang COVID-19 kag sining pagkasurod naman sang dengue. So kinahanglan ka importante nga may ara sang patigasyonon nga bloodletting activity. So madamo man sa mga nagpalista diri nagpakuha sang ila sining dugo diri sa may kaduwang palakan sang Negros Residences. Ang kaso naman sang COVID-19 nakalabot man sa tulupagod ni Governor Lacson. Ining taga-supera naman isa kagatus no? Ang active cases. As of kahapon, August 1, aran na sa 110 ang active cases. Kag sige-sige ni nga adlaw ang pagsaka niya. Nagtuhod ang damlaglang palayag sa kahangawa sa gobernador nga pagtapos ang bulan sa Hulyo, masupera isa kagatus naman ang aktibo nga kaso. Di ang reaksyon sa gobernador sa gihapon dapat tandaan ang masamig ginahambal sa mga health experts nga ang pagpabakuna, ang vaccination may nakugit ka na bulig na sining pagpaganhagan no, sa COVID-19 cases kay ang kalabadan nga nagpositive sa COVID-19 subong nga nagpadamo sang kaso ambal sa gobernador mild lamang ang ilang nga nabatsagan tangod ang kalabanan nakapapakuna naman kontra COVID-19. Yari ang reaksyon ni Governor Lacson. Yes, and I'd like to, as our expert would say, dako ginabagay ang vaccination. No? Meaning to say, more of all those that are getting sick are experiencing mild cases and are confident of healing themselves at their respective houses. No? So I think that's the scenario right now. Kinaunayon man tamangkot kay Gov Lacson kung bala nakapadala na sang bulig ang provincial government sa Negros Occidental sa lugar nga ginalitan sang Mabasco Galinog. Hambal sang gobernador ginaobserbahan pa sang provincial government kung ano kasangkad sang kahalitan no sa Northern Luzon, partikular sa probinsya sang Abra. Bali i-determine pa sang provincial government kung dapat o kung hindi langanay magkapadala sang bulig kay kung masaragan man lang sang lokal ka gobyerno dito sa may Northern Luzon, partikular sa Abra, no need na nga magpadala ang provincial government. Pero kung grabe gid kag sangkag kag ako ginanghalit bisang sa ring Mabasco Galinog, amarin time na mag-decide ang provincial government na mapadala sang bulig financial nga sama-sabi nagadagat din sa 1 milyon ka pesos. Balikan ta si Governor Bong Lacson.
We're we're observing talaga the damage really in Abra, no. If we feel that talagang extensive yung damage, then yes, we can give the financial assistance. Ang kamay sa palayag ni Governor Bong Lacson. Pinalamay na sa mga balita gikan diri sa may Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Akson na Jan Diaz standby sa Nokpo. Kay kwaon ta dugay-dugay ang balita mo dira, no? Areo gina problema mo balang mataas nga blood sugar level. Mag-Ditex 500 capsule na kita mga kakson, no? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung... Doon tanay balita ni Aksyon na Jan Diaz mapanukpo kita. Nukpo ginkonfirmar ang reporto nga may nagpadang at reklamo sa Silay City nga may nagluntad nga abduction sa Silay Airport. Kag sa unang adlaw sang Brigada Eskwela, nangin matawhay, nangin generally peaceful, suno sa kapulisan. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan.
Ako Rex Julio 22 ang nagpadangat sa reklamo sa Silay City PNP ang pamilya sa isa ka lalaki nga ginaligar ginabdak dira sa Bacolod Silay International Airport Action Rex. Pila ka adlaw na kaligad na ibaluan na batian man sa Action Radio Bacolod ang report nga may isa ka lalaki nga nasakuan nga patay bilubong ining iyang lawas dira sa area sang Pulo Katiringban nga sakop sa barangay Vista Alegre syudad sang Bacolod. Sunod din Action Rex kay Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO, kumpirmado ang report na may magpa-record gid man sa Silay City PNP ng mga persona nga ang irigasyon nila ginabdak ang ila mismo ngay mata. Sunod pa diri kay Catalogo Action Rex na record gid na opisyal sa blatter entry sang Silay City PNP. Pero subong wala pa sila nakahibalo kung ano ba ang development sa siniman nga kaso. Sunod rin kay Catalogo, hindi pa nila mag-confirm kung matutod gid man nga ang nagluntad nga abduction dira sa airport kay kung ang aviation security group nga na destino dira sa may Silay City ang Pambalon, wala sila sa nabaton nga report may angod sa abduction Action Rex. Hambad rin ni Catalogo ang obrahon subong sa PNP, particularmente na sang NOCPO, ginmandoan na ang Silay City PNP nga magkuha sang kopya sang CCTV footage nga na-install sa tanan nga area sang Bacolod Silay International Airport. Agud dito makita din nga parte sang airport ginabdak ining lalaki nga sa uli Action ginaligar nila mo naging kilala kay certain Alex Soberano nga mo siya nasapuan patay diri sa may barangay Vista Alegre. Ang himuot pagidiri sang NOCPO kuha nila subong sang pagpatag ang Silay City PNP. Kaya pamangkot naton kay Action Rex kay Sir Catalogo, anong rason kung July 22 pa, nagreklamo ang pamilya nga may ginabdak, wala man lang sa mga aksyon or tikang nga ginpagwa ang Silay City PNP, agod masabat, kag masulbar abi, ining reklamo sang pamilya Action Rex. Ang badiri Catalogo, mapagawa sila sang special report or special conference sa katapos sa media, agod nga ipatag, kag iplastar ko ang mga senaryo nga natabo sinidiri, kag kung may kakulangan gid man ang kapulisan sa paghimo sa nagakaigo nga tikang, nga maghimo man sa nagakaigo nga penalidad or sanksyon diri ang NOCPO para sa ila, pero kunti kung may mga probable gid man. Saan gani nag-report sa Silay? July 22 Action Rex July 22 na Tribucawo lang ni last Sunday? Last Sunday, July 31. Kaya Sir Catalogo, pero may record sa ila? May record sa ila. Di anong aksyon sang pulis man nagtinagoytoy sila to? Amo na gani Action Rex lang ginasa kay Sir Catalogo, taga mo manaluyag nila ibaluod kung anong aksyon tapos ang reklamo kay ti asa subong wala pa konfirmasyon kung minutabo nga abduction gani. Kag wala man sila gali par nakakuha sang kopya bala sa CCTV dira sa may Bacolod Silay Airport Action Rex. Ati sadya gini. Kamo na ang bagay diri sang ibang mga media kay ina kung wala gali natabo kada sa ponin ni bangkay ni mo kung wala na himuan ayan sa tikang. TY gidi. Amo gina ang Action Rex ang isa diri ka panaligban, hopefully may ara pagyapon sang kopya to sa CCTV footage. Base na may mga policy bla sila nga ginadula nila after a week tingay sobra na nga daan isa ka semana sa natabo ang ini nga krimen. Yari si Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO. Yes sir, ginainsa nato na sir nga no because this is we consider that this is a continuing crime. Gina-review sa aton nga investigator subong ang aton nga mga possible what will be contributed so no para ma-consider naton na-consideran naton subong what possible angles and other evidence to be collected later on para ma-consider naton nga mapabaskog, mapabakod ang aton nga possible evidence, no? Another corroborative evidence na makita naton along the while. So, ang investigation right now runs through sa Silay Police Station, sir. Actually, si Police Lieutenant Jody Catalogo sa NOCPO na ibaluan sa July 31. Chief of Police na sang Chimpo na, si Kwana? Hindi siya man Japon, si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Daruca. Sang Chimpo na nga may reported nga ginabdak? Yes. Okay. Kaya muna, ang Silay PNP naman, gintisingan natin kayo na kung ang statement, pero ang nila, ara naman kuno sa may PNP Aviation Security Group, kaya ilan ako ng area of coverage. Pero sa ulihi, ang balamadri sang NOCPO, dapat Silay PNP ang maghimo sang tikang o kung investigasyon Action Rex.
ginatry na ito nanay, luwat nga makuhaan sila sang statement kay ginabalik gyapon sa sila City PNP ang ining investigasyon para gid may baluan bla kung may abduction kay basi pa dito makitaan kung ano nga size ng salakyan gisakay ining biktima mismo kag antes sa manining nasakwan patay dira sa area sa barangay Vista Alegre. Kay hindi gina-check pa gid nila kung matod gid man nga ginabdak dito mo ni si Alex Soberano sa may Bacolod Silay International Airport. Sa ibang pa nga balita kahapon, unang adlaw sa Brigada Eskwela diri sa Negros Occidental kag Surad sa Bacolod. Sunod sa Nokbo Action Rex, naging general peaceful ang kaibatan, kaya wala man sa nanong nga mga related incident nga nagluntad diri sa palibot sang probinsya. Sunod pa diri kay Catalogo, nagpalabot na sila sa ilang interes sa Department of Education nga sila magatambong kag magapakigbahin sa aktibidad sang DepEd, binamay kang talang sa Brigada Eskwela kag balik eskwela pro nga programa Action Rex. So diri kay Catalogo ang tagsa ka mga police units ang nakatumod na sa mga area o kung eskwelahan ko sa diin sila dikto magapadulong sa pagpatigayon sa tining Brigada Eskwela. Ginklaro man niya nga tanan nga may eskwelahan, pang publiko o kon pribado man ang pamtangan sa Police Assistance Desk o kon help desk para man masiguro nga may aras ang kuan o kunabing makabulig no sa publiko labi na sa mga gilikanan kay estudyante sa tiyon sa ila pagkinahanglan kag seguridad. Balikan naton si Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO. Pa-inform na ta sir sa aton nga mga respective DepEd partners na they will be happening and ang aton mga kapulisan will be joining the Brigada Eskwela and balik eskwela program sa atong DepEd. We in advance sir, nag-coordinate kami sa mga respective DepEd and schools, elementary, high schools, and even tertiary naton sa colleges and universities. Nag-coordinate na ta. And we have already Ang si Police Lieutenant Jodices Catalogo, ang spokesperson sang NOCPO. Balita gikan sa NOCPO, ang kaaksyon nyo, Aksyon Jan Diaz. O nasa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na aksyon Alvin Graba sa balita sa BCPO. Mga kaaksyon. Daligid lang ha kay diri kita na ho. Matera kita para sa mga kaaksyon ta. May tisianay kulang balang imo sining alawas sang vitamin C. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang pinayakag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang Katarungan. Timbangan sang Katarungan. Palatuntunan sa mga individual. Sige, kay Christine Minies Villalobos, may lang pagpamati Christine Minies Villalobos, no? Kay Winifredo sa paling nga paano magka-intra ang Southside Bacolod Action Rex. Ti mabalaan man na. Pero ti daw kwan lang ni daw bago sila'y talisay lang ang mga areas mo daw mo lang ni siya, no? Okay. Alfonso Roland, may lang pagpamati Alfonso Roland, no? At iya kimiriman si Jocelyn Song Comedia. Baga monitor, sige. Patunugi lang radio da Madam Jocelyn Song Comedia, no? Myla Pilor Primavera. Thank you so much, Myla. And Lunila Tarosan, may lang pagpamati. Court Nathaniel De La Torre and Sana All. Sana All. May lang pagpamati. Sana All dira sa Sipalay City. Ayos. Din pa, dali lang. Arlidan Makoy, salamat gid, no? Gatamyaw lang sa sumag dira sa Back to the Drivers. Thank you so much gid Arlidan Makoy, no? Si Rufino Ira Gabinio, Sandumanan, Veronica Santillan Manukan, Jomi Bailado sa Mansilingan, Bakyas Mansilingan, Jomi Bailado. Okay, Elizabeth Gamala, thank you gid. Bibi Gregorio Yolo, arin sila balik na sila matama to. Ana Sinuro, arin naman gani oh. Di na musali ka luksob la. Jonalyn Ninial de Crepito, may lang pagpamati kay Edgar Sipida Julios, Celes John Dexter, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager Dikilia. Adlaw-adlaw ga monitora. Salamat kay Jonalyn. Leia Younger Esquivel from Talisay, no? Thank you so much, good. Madam Virginia San Antonio Penda, may lang pagpamati, Madama. Jorini Pomosino, thank you, good, no? Ray Flores Mariuga, Humalumina, no? Thank you, good. Rodora Shoko, tani ako man makadaog. Sige. Talok bago, Rodora Sequoia, no? Rodora Sequoia, sorry, good. And, dali lang, Kativer, salamat, good. Pelton Lipora, thank you, good. Evelyn Tumakin Brose, no? Condolence Pamilya Alejano from Sipalay City. Okay, sige. Okay, dali lang kay sa iban pa naton nga mga kaksyon na. May lang pagpamati da. Sige, daligid lang kay matag ta pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos sang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in action na Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni Balita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 11 ang aton oras. Padayon kita nga nagapamati diri sa Aksyon na BBB. Sa kinanda na ko ang Indio Sirika Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Canto. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ato ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Bacolod City Police Office. Hipis ang police station sa Benhog. Inmanduan ni Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter magpatigayon gid sa maidid nga investigasyon ang sa kamatayon ni Alex Soberano.
Yari ang countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa BCPO. Akson Alvin. Aksyon Rexagin Manduana ni BCPO City Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir, si Police Captain Elmer Bonilla nga bagpatigayon sang maid-id nga investigasyon agod hibaluon ining motibo kag makilala ang suspect responsable sa pagpatay kay Alex Soberano nga taga Purok United Roadside, Barangay Tangob sa siyudad sa Bacolod. Nalakip diri sa mando ni Martir Action Rex nga magpatigayon man sang nagakaigo nga koordinasyon sa mga kapulisan sang Silay City Police Station kag i-check ang mga CCTV within sa airport Action Rex kag pila pa ka mga dalanon within sa syudad sang Silay sa posible ginagyan sang salakyan nga gingamit sang mga abductor sa posibilidad man nga makabulig sa ila sini nga investigasyon. Nawadugang pagidiri ni Martir granting sa initial nga investigasyon sa mga kapulisan led by Police Captain Elmer Bonilla dito mismo kag pagpangusisa man sa pamilya sang biktima nga suno sa aligasyon nga ang biktima ginabdak sa tung July 22 dira sa area sang Silay Airport kagagin karga sa salakyan. In fact ginatyan pa kuntani nga lagson sang bata sang biktima ning salakyan samtang nagapadulong dito sa area sang Concepcion Talisay apang wala na may maabtan aksyon na Rex. Now ang puzzle karon ugal sunod diri kay Martir considering nga ginabdak ang biktima sa tung July 22. Apat pa kaadlaw Action Rex ang nakaligad ante sila nagpadulong kagin report dito sa Silay City PNP ang ininga insidente. Te kay kumo ang natabo diri may lapse na Action Rex 4 days. Isa pa diri sang July 31 sang aga nasapuan na lamang ang bangkay sang biktima o ni Soberano nga nalubong na sa idalom sang NGCP Tower dara sa may Purok Katilingban sa Barangay Vista Alegre. So ginmanduan man ni Colonel Martir Bonilla nga liwat usisaon ang lugar diin nasapuan ang bangkay ni Alex Soberano sa posibilidad bala Action Rex nga base bala may mga tawo o kung may tawo nga nakakita sa paglubong diri kay Soberano. Ari man ang pahayag kagamando ni Colonel Martir. Blanket ng Kuruto sa Silay, so we'll be coordinating with the Silay City Police Station para sa conduct ng investigation. Pero kung pag-abot sa investigation, sir, would it be a joint investigation na? Pwede mo na, Alvin, tell me ma-cooperate kita, no? Kung may mga witnesses or may mga mga other sources ng ebidensya, we will be coordinating with Silay City Police Station. Any mandate from your good office to Police Captain Elmer Bonilla, sir? Yes, I have already directed Police Captain Bonilla to conduct thorough investigation on the matter, no? And coordinate closely with the conduct of investigation also of Silay City Police Station. Aksyon na Rex ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Report nagikan sa Bacolod City Police Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Alvin Graba. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib Mapakadi City anay kita. Ini may kang tanan sa 42 anyos nga lalaki ho nga may kaso sang paghimulos sa minor de edad ho ginserbihan sang warrant of arrest. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Oh, din siya magi. Waigid, dali lang kay Balda, no? Dali lang din to. Di nang kuan sinito man. Dali lang ha kay kabudlay nga sitwasyon.
Action Rex arestado sa makatapos ang kapulisan ang 42 anyos nga lalaki matapos nga ni siya ginserbihan sa Mandamiento de Risto nga gipaparawd sa korte. Ini sa kaso naman nga pagpanghimulo sa isa ka minor de edad. Gini nga kaso nga rape may kangtaran sa Republic Act 7610 o kung child abuse. Alas 10 untak na sang aga kapon sa area sang Villa Victoria, Barangay Son Juan. Gindadakop ini si Bernal o kon Ricardo Bernal Imahilom, 42 anyos ng edad, residente sa Barangay Daga, Siyudad Sangka, Cadiz. Suno sa report, ginpamunuan ni Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police ang Cadiz City PNP, ang ining operation sa pag-serve sa warrant of arrest sa idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Sergeant Dispi. Bit-bit nila ang warrant of arrest ipapanaog sa RTC Branch 60 nga pirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang executive judge sa among korte nga nakapit sa Hulyo 19 sining tuig 2022. Ining warrant of arrest may criminal case number 22-7893-C sa paggabila sa revised penal code under Article 266-A under sa idalom sa Republic Act 7610 kag nabutang diri kaso nga rape. 200,000 pesos ang bail bond gagin panugot sa korte para sa kailwayan sa siring sospitsado nga karon pa niya nga naka-detain sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa aton siring nga mga kaaksyon nga mahilig magkape, ang ato panugyan sa gapon ang Life Extension Coffee Mix. Inilang ang kape nga sa tagsa kapag inom nato sa isa ka sachet, upod na dira ang 200 ayo nga vitamin D3. Kani sa aton pag-inom sang kape dapat aton siguraduhon nga ang kape nga ini nga aton ginainom makahatag sa aton sang aton maayo kay kayo lawas. Ini ba Risi Mushroom Extra kag Mangosteen Forte Extract nga nagahatag pagidugang nga benepisyo para nga samtang gainom kita kape maayo ang aton pang lawason. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng Sang Cadiz para sa Aksyon BBB program. Ini sa Aksyon Roger Guti Mega Report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinakson Roger Gote, balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3. Gina-recommendar tagid sa inyo supplementation. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Bisyo! Kantuan tanang balita ni Akson Nelson Patinio mapakalatraba na kita. Ini may kang tanan sa akusado sa kasong pagimuloso na dakpan sang mga kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sa ning balita, we have Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Aksyon Rex akusado sa kasong pagimulongos ang arestado sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava sa pagpamuno ni Police Major Lumiain Lidawan, acting chief of police sang Banwa.
Ang akusado, Action Rex, ang ginkilala sa kay Joseph Ricaplaza, 37 anyos, may asawa, kag residente sa Barangay Refugio sa nasambit nga banwa. Siya ang gindakop sang kapulisan sa Sitio Cubay, Barangay Refugio sang tinalikdan niya adlaw Agosto 1 sa kaso nga pagimulos base naman sa arestuanan nga ginapagawa ni Judge Ami Avellano, presiding judge sang RTC Branch 58 sang San Carlos nga napitsahan sa tuong Hulyo 21 sini nga tuig. Wala naman sang ginrekomendar nga piyansa ang korte sa kaso ni Ricaplaza para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Sa karon detinado sa custodial facility sang Calatrava PNP ang akusado. Report gikan sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patiño. Balita gikan sa Banwa sang Calatrava sa iluhan tanay si aksyon na VJ Apasible. Gikan naman sa Banwa sang Binalbagan, isa ka mananagato arestado sa mga otoridad bangod sa illegal nga pagpangisda sa among Banwa. Sa detalye sini we have aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Aksyon na Rex, arestado iya ang isa ka nanagat bangod sa paglapas sini sa Municipal Ordinance sa Section 16-18 angot sa illegal nga pagpangisda sa kadagatan nga sakop sang Banwa sang Binalbagan, probinsya sang Negros Occidental. Ginkilala ang suspect sa kay Joe Marie Barbon, 47 anyos, kasado, kag residente sang Barangay Gilungan, Banwa naman iya sang Kawayan. Sang tinarikdan nga adlaw, Agosto 1, tagtan las 9 sang aga, nagpatigayon sa isa ka Seaborne Patrol ang mga katapos ang Binalbagan PNP sa pamuno ni Police Staff Sergeant Marlon Desengaño, kaupod ang Bantay Dagat Task Force sa pagpanguna naman ni Mr. Joe Marie Piojo. Ang pagpatrolya sa mga otoridad sa baybayon nga sakop sang Barangay Canmoros sa nasambitan nga Banwa ang nagresulta sa pagkadakop kay Barbon. Nagkuha gikan kay Barbon ang isa ka set sang fishing net nga nagabalor 7,000 pesos. Sa karon nakahunong ang mga na-recover sang kapulisan kalakip na si Barbon sa kustodiya sang Binalbagan Agriculture Office. Kung madumduman, aksyon na Rex, ginpahayag man ni Police Lieutenant Charles Richard Casanan, ang Deputy Chief of Police ng Binalbagan na PNP, nga multa lamang ang kinahanglan agud maareglo ang nasambit nga bayulasyon. Balita nagkikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa Banwa sang Binalbagan. Constipation ang problema niyo, balokang constipation, amon isang iloy-iloy sang tanan nga mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Sana all, sana all. Dakop ka, daog
ka Roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado, o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program.
I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentulin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:34 ang aton oras sa langalang nata sa Tiyempo, diri sa atong sining nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Sige, mapagudbay na kita pero buwas manumbalik kita diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sige, standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligid Lamang Madugay. Upod kay aksyon, walma sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan. Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman